Mga kapuso, Iloilo City Police Office ginkilala bilang Best City Police Office sa pungsod sa 124th Police Service Anniversary. Apang publiko magkatuwa yung opinyon ang sinibangod sa mga nagaluntad nga krimen sa syudad. Si John Sala nakatutok. Sa ginhiwat nga 124th Police Service Anniversary sa PNP, ginkilalang Iloilo City Police Office bilang Best City Police Office sa bugos nga pungsod. Ginbato ni ICPO Director Colonel Kim Ligad ang ining pagkilala sa nga programa sa Quezon City sang August 12. Suno sa spokesperson sang ICPO, isa sa mga nangin basihan sang pagkilala amo ang mga inisyatibo nga nakabulig sa pagpabilin sang kalinong sa syudad. Ini maga-serve nga duga nga inspirasyon kag motivation sa bilog na pamunuan sang Iloilo City Police Office ay sa aton na palatsagon na appreciated kita. Pinagi sa isa ka statement ginpahayag sang PRO6 nga ang ini nga pagkilala bunga sa pagbuligay sang komunidad kag kapulisan. Apang suno sa tricycle driver nga si Julito, hindi pa niya mabatyagan ang presensya sang kapulisan sa syudad. May kulang pa sa banta ko, sir. Damo pa Japon krimen nga katabo mo. Sa damlag lang pilaso ng isa ka minor de edad sang ginbuno kag kastigo sa Haro Plaza. May duwa pagid ka mga minor de edad nga pilason sa Rambol sa Mandurriao. May mga insidente man sa pagpangawat nga na-record sa Haro kag La Paz. Nagpasalig ang ICPO nga padayon yung natutukan ang mga nagluntad nga insidente. Lauman suno sa ICPO ang mas masangkad pa nga police visibility. We will remain committed to serve and protect the Ilonggo people, and we continue to appeal na padayon ninyo kami na suportaran kabuligan para mapamintinata kalinong kagkataway sang syudad sang Iloilo. Suportado naman sang estudyante nga si Jules ang kapulisan. The police officers here in Iloilo City are doing well in their jobs, and I think they are more deserving to have the award. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.